Mayong gabi mga kapaglaom and happy Sunday evening! Welcome back to our program here at Hope Channel Western Visayas, Tion sa Pagtuon. Kamusta ka mo mga kapaglaom? It's been a while nga wala kita nagkilitanay and sure to say, we miss you a lot. So sa sining nga gabi, we are so happy nga kaupod namon kamuliwat sa sining aton nga programa diri sa Hope Channel Western Visayas, Tion sa Pagtuon. Yes mga kapaglaom, Tion na sa Pagtuon. And I do hope nga ready na kamo nga mangin kaupod naman kami liwat sa sininga gabi. Well, with here or with me here tonight is our regular guest, my regular partner every Sunday night. And I am always happy to be with this man of God. Sa sininga gabi, siya magabulig naman sa aton nga maintindihan naton ang aton nga pagtuon sa sininga semana. So mga kapaglaom, let us all welcome our partner every Sunday night, Kapaglaom Pastor Ramel Capada. Pastor, good evening and good evening, Kapaglaom Maymay, my partner sa sining programa Tion sang Pagtuon. Kabalo kamo mga Kapaglaom, mga kabiyanan, mga kauturan, na miss gid naton ang mga pila ka mga sinimana nga kundiin may ara kita nga ginpalabi nga special program nga ginhiwat diri sa West Visayas Conference, isa ka matahuman nga seminar ginpalabi naton ang AWR nga programa, yes, para ma-empowered ang aton nga mga young people, aton mga volunteers, ang tanan nga nagahimo sa gatawag nga online evangelism program. So, na-miss ginaton ini mga kauturan, mga kabiyanan, pero sige lang. Subong, back to regular schedule, padayan kita sa pagtuon, kagbuligan kita sa Ginoo, sa aton nga pagtuon sa subong nga kagabihon. Yes, mga kapaglaom, Pastor Capada also said it, we miss you a lot. Pero, ari naman kami liwat nga mangin kaupod ninyo. Kagkabay pa nga, i-enjoy naman na datong liwat ang presence ng kada isa samtang kita magatuon sang pulong sang Ginoo. Well, sa sininga gabi, magatuon naman kita sa aton ika-apat na nga leksyon. Kag manamigid kaayo ang aton nga topiko kapag laumpas. Yes. Pagtanaw sa nawong sang platero. Pero hindi kita magpadayon unless Pastor mag-greet nato nanay sila tanan. Okay, yes. Right, yeah, Pastor? So, yes, Pastor. May mauna ka siguro, anay Pastor nga, okay. Magtamyaw sa ila. Okay. Ginakalipay ko mga kapaglaom nga tamyawon ang aton or kung kapila naton nga mga viewers nagahulat, excited, yes, nagpamangkot. Kung ano oras ma-view ini, kung ano oras masugod ang Tion sa Pagtuon, gusto ko nga pasalamatan sa gihapon ang padayon nga suporta, kag padayon nga pagsubaybay sa aton, sa pamilya ni Mama Rosmi Arisala, dito, yes, sa estansya. Salamat, mm-hmm, gid Ma'am Rosmi, labi na gid si Mama mo nga nagapamati gid permi. Kag ang akon nga district nga kundiin labi na gid sa may nagba maasin, kay may isa ka nanay nga nakita niya ako kag ginparahan niya gid ako niya pastor, nabatian ko gid ang Tion sa Pagtuon katahom, wow, sa mensahe, praise God. Sister Michelle Mendez, mm-hmm, okay, si Ma'am Sidigo nga among church elder sang nagba, kag ang mga kauturan dira gid encourage nga magpadayon sa pag-view, labi na gid ang amon nga youth leader dira sa nagba, Sister Noemi. Salamat, Sister Noems. Ang amon mga elders and deacons sa South Central Iloiloan, ang mga officers, mga pamilya ko, mga parinti ko sa Negros, ang akong duha kauto dira sa Thailand, si Miriam kag si Marilo, ang doon akong kahinablos dira, kag akong bayaw nga si Brother Mike, kag tanan nga mga kauturan sa tanan nga distrito, sa tanan nga mga churches, hindi lang sa sinis sa West Visayas Conference, kundi sa bugos kalibutan. Thank you sa inyong pagsubaybay. Buligan kita sa Diyos. I-bless kita subong sa isa kamatahong nga pagtuon sa sinigagabihon. Yes, kapaglaom Pastor. Madam, ugid na salamat sa inyong mga kapaglaom. Under West Visayas Conference territories,
kay sa aton man nga mga kapaglaom nationwide and worldwide. Madamo gid nga salamat sa inyo walay pagpaslaw gid nga pagsubaybay sa aton nga programa diri sa Hope Channel. Thank you so much. Okay, Pastor, I think we are now ready to start with our lesson discussion this evening. And Pastor, let us approach God in prayer. Mga kapaglaom, join me. Let's pray. Our great God, loving Father in heaven, we thank you, we praise you, and we are giving back all the glory to your name, O God, for being such a loving, yes, wonderful Father. O God, we have no words to utter kundo ano kami ka mapasalamaton tungod ikaw ang among Diyos. Yes, tungod Ginoo nga sa sininga tinion, padayon ka nga nagaalay ay sa amon, nagahatag sa amon sang maayong panglawas, nagahatag sa amon sang kabuhi, kag nagahatag sa amon sining tinion nga saliwat, makatuon kami sing dugang kung daw ano kaayo ang imong nga character, kung daw ano kami dapat pasalamaton tungod sang imo nga kaayo sa amon sa matag-adlaw nga tanan. O God, sa sininga tinion samtang kami mag-umpisa sang amon nga pagtuon, nagapangayo kami Ginoo sang imo nga padayon nga pagiya sa amon. Help us, O God, nga ang tanan nga ma-share namon sa amon nga mga kapaglaom, mga pulong lamang nga nagikan sa imo. Continue to guide us, lead us, for Father, we are in great need of Thee. And thank you so much, O God, for your sustaining love. And thank you for the assurance that you will never leave us nor forsake us. In Jesus' name, amen. Okay, mga kapaglaom, ari na kita sa aton nga lesson 4. Dukasan ulang lesson 4 na kita, Pastor. Kag ang aton nga tema sa sininga simana, may tigulo ini, pagtanaw sa nawong sang platero. Okon, seeing the goldsmith's face. Okay, ang aton nga sa lauluhon, makita ini sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Pero pagabasahon ko ini sa Hiligaynon version. Nagasiling siya, kag kita tanan sa guya nga walay tabon, nga nagatulok sang himaya sang Ginoo. Ginabalhin sa iya kaangay gikan sa isa ka himaya pahimaya, kay inigikan sa Ginoo nga amo ang espiritu. Kanami gid Pastor, no? Pero may metaphor o kon may istorya diri Pastor nga I love so much. Yes. Nahanood ini sa isa ka babae nga ginhingalanan siya nga si Amy Carmichael. Yes. Nga nagdala siya sa grupo sang mga kabataan sa isa ka traditional goldsmith. Well, kung sa aton pa Pastor, I would say nga she is a teacher. Kay tingindala niya dito ang mga kabataan kag siguro para sa pagtuon. Yes. Kag sa dito sa lugar sang India na mentioner diri. May isa dito ka lugar nga sa diin naghimo sila sang pagtunaw sang mga bulawan. Mm-hmm. Kag dito may nambal gani dito sa tunga sang nagakalayo nga uling. Yara ang isa nga nagakurba nga tile sa ato. Kag dito Pastor, nagabaga dito ang uling, kag dito may mixklada sang ginambal nilang asin, mixklada sang asin, dugos sang sambag, Pastor, kag pinudpod nga tisa, kag dito na intra ang bulawan. Ang goldsmith, kung may panahon, Pastor, nga ginakuha niya ang ina nga bulawan with a tong or kimpit. Kag kung makita niya gani nga ang bulawan, hindi pagid puro, kulang pa, ibalik niya inaliwat sa sinang mixklada, pero may bago na naman siya nga mixklada nga ibutang Pastor, kag ang istorya nagahambal, ginadugang nga niya pagin ang kalayo nga magbaga pagin. Hasta nga makita niya nga sa pagkuha niya sina sang among bulawan, putli na. Well, siguro samtang nag-observe ang mga estudyante na intriga agad sila, nga ginabalik-balik niya. Kaya ang hambal niya, kung hindi paputli ang bulawan, ibalik niya liwat. So ang hambal sa mga kabataan na mangkot sila, how do you know when the gold is purified? Paano mo mabalaan, sir, kung puro na inang bulawan nga aradira? Ang sabat niya, when I can see my face in it. Grabe, Pastor, no?
kung makita niya ina kag makita na niya kun makita unya when ni pikit kag makita na niya ang iya nga imahin dira. It's really very interesting. Now, ang aton nga pagtuon sa sini nga Domingo natiguluhan sa iya imahin, in his image. Ang aton nga pagtuon sa sini nga gabi nag-focus kita sa Roma 8:29 nga nagasiling kay ang ginkilala niya nga daan, gintangduan man niya nga daan, nga mangin suno sa larawan sang iya anak. Agud nga mangin panganay siya sa madamong mga kauturan. Naghambal diri nga sa ginsuguran, ang Diyos nagtuga sa aton sa suno sa iya dagway. Mm-hmm. Pastor, I know you are well prepared to discuss with us about the image of God sa iya imahin. Mm-hmm. Pastor, time is yours. Okay, salamat gid kapag laaw may sa imong matahom nga introduction. Nga kun diin nakabulig ang isa ka simple nga istorya ni Ma'am Ami. Nga sa simple nga experiment mga kapaglaom ara sa aton lesson nga before gali naton makita ang pure nga gold. Mm-hmm. Makaagi anay siya sa ginatawag nga testing. Yes. Severe nga fire. Yes. Kagtuptup nga mabal-an naton nga purified na ang bulawan. Hining na siya. Mm-hmm. Matinaw na siya. Amo nang pamangkot siya mo si Janti. Yes. How do you know that the gold is purified? Purified kung pagtulok sa bulawan makita niya. Yan, replika. Yan, makita yung may nagareplika nga itsura dira. Okay, mga kauturan, kag mga kapaglaom, kung bulawan gani ang aton istoryahan, damo interesado. Mm-hmm. Damo exactly, interesado. Amo na gani ang purpose nga kadamo sa mga kababayenhan, nagabakalgid sang ano na, malahalon nga gold-plated nga sing-sing, rilo kung ano man na sa mga burluloy sila nga lawas to identify nga they have gold. Mm-hmm. To identify nga they are somebody. Yes. Mga kauturan ka mga paglao may. Ang tutuod nga bulawan nga dapat isuklob naton. Mm-hmm. Ang tutuod nga bulawan nga makita sa aton kinabuhi walay liwan kundi ang ginahambal sang lesson naton subong in his image. The image of God amo ang true gold nga dapat makita sa kabuhi ni Pastor Kapada kag makita sa kabuhi ni Sister Maymay kag sa aton tanan. And then kung makita ang inang image sa aton kinabuhi, we will be ready for the coming of our great God creator and our goldsmith na walay liwan kundi ang Ginoo. Goldsmith si Ilonggo, platero. Platero. Okay? Pero kung makita pang Ginoo nga daw may malaway nga kinaiya sa atong kinabuhi, ginaalaw ya ang mga different ingredients. Mm-hmm. Ginaalaw sa Ginoo ang different ingredients sa kabuhi naton. Kaangay sa ang illustration subong. A good nga maulay kita, manginhamtong kita, kag mabalik kita through the power of the Holy Spirit sa original. Ang original amo ang image sa Ginoo. Mga kauturan, diri sa Genesis chapter 1 verse 27, amo ning una-una nga image ang ginmention diri. Sila diri, so God created man in his own image, in the image of God, he created him, male and female, he created them. Ang una nga ginmention diri, God. Yes. Okay? Ang una nga ginmention diri, God. But silingon, ang image, amo ang God. Okay? Kag nagreplika ang image pagkahimo sa tawo. Mm-hmm. Butsilingon, mga kauturan, ang image
replika ini siya halin sa Ginoo. Okay? Ang una gin-mention diri God. May ara ako nakita diri kagra-discovery nga simple nga logic nga si Jesus Christ God man. Mm-hmm. Kay may mga tawo nga wala gapati nga si Jesus Christ God. Yes. Basa habla Sister Maymay, kapag lao Maymay ang Romans chapter 8 verse 29. Mm-hmm. Do amo na kaginagin basa yes, mo no. Pastor. Be paliyog biliwa. Kay ang ginkilala niya nga daan, gintangduan man niya nga daan mm-hmm. nga mangin suno sa larawan sang iya anak. Mm-hmm. Agud nga mangin panganay siya sa madamong mga kauturan. Okay. May nakita ka dira nga light? Yes. Diri sa Genesis chapter 1 verse 29 ang gin-mention dira God. Yes. Okay? Pag-abot diri sa Romans chapter 8 verse 29 nagasiling diri for whom he foreknew, he also predestined. Masiling nga predestined ever since ang original plan sa Ginoo nga magpabilin kita sa iyang image. Mm-hmm. Ang huginayaan mo na tawag nga predestined. Yes. Masiling kita nga predestined, wala nagabago. Mm-hmm. Ang huginataani iyang original nga plan sa Ginoo nga we will remain sa iyang image. Mm-hmm. Kagsiling dire, agud nga magpabilin kita sa image sang God, kinanglan may ginatawag nga conformity. Diba? Conform. Dapat mag-uyon kita, kag mag-conform kita to the image of His Son. Yes. Na gets mo kapag lamay-may? Sino ining Son? Yes, Jesus Christ. Therefore, ang word nga God dito sa Genesis chapter 1 verse 27 is a singular in form but plural in meaning. Amo na yung belief sang Seventh-day Adventist. Nga ang God dito, wala na sa nag-refer sa God the Father lang. Kundi, nag-refer ina siya sa three persons of the Godhead. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Yes. Therefore, agud nga mabalik kita sa original nga image kay Jesus Christ na kita mapalapit. Yes. Kay Jesus Christ na kita mapalapit, mga kapaglaom. Amo na nga diri sa tion sa pagtuon, ang aton nga gina-discuss diri is about Jesus Christ. Mm-hmm. Nga kinanglan, si Jesus Christ amo nang sentro sa aton kabuhi. Si Jesus Christ amo ang sentro sa aton unahuna. Kag si Jesus Christ amo ang maging sentro sa aton mga mensahe. Online man ina, face to face man ina. Kag si Jesus Christ amo ang makita nga image sa aton nga kinabuhi. Amo na kapag lao may, kung magpabilin kita nga nagalapas sa Dios, hindi kita makabalik sa original nga image sa Ginoo. Yes, Pastor. Hindi kita makabalik. Kinanglan may gatawag nga conformity. Inang conformity nagakinanglan sa gatawag nga sacrifice. Nga hindi mo nga labag sa imong kaugalingon pero sundon mo for the sake. Yes. Nga makapalapit kita sa Dios. Amo ina, amo na sa New Testament may ara dira nga madamo dira mga teksto nga siling Ginoo dira if you want to follow me, take up your cross daily. Na? If you want to follow me, deny yourself. Muna ang conformity. Ipakita naton ang aton nga pag-conform sa kay Jesus Christ in order for us nga mabalik kita sa iyang image. Yes. Kakabalo ka ng kapaglayo niya, may ginatawag nga proseso dira. Uh-huh. Hindi kita maka-conform, hindi kita makabalik sa Ginoo kung wala ang power of the Holy Spirit. Nakita niyo? Yes. Kung paano nag-work ang Godhead. Spirito, yes. God the Father, Creator. Uh-huh. Jesus Christ, uh-huh. amo ang grace nga ginhatag sa langit sa aton, nga true sa iya, through the help sa Holy Spirit, mabalik kita sa predestined sa Ginoo sa image nga amuin na siyang image ever since nga gin-predestined sa Ginoo during creation time. Okay?
kapag lang may wala bala may nag-create sa unahuna mo kung ano ining image nga ini. Yes, Pastor. Madawagid na salamat, Pastor, sa pagpaathag mo, no? Kanamigid kaayo. Walang aton din nga pagtuon, na-mentionar naton kagina, ang Genesis 1, verse 27, kag naghambal dira nga, we were created in the image of God. Pero, ang ina nga imahin, naguba, tungod sa sala, Pastor. Because of sin. Now, makapanguna-una akad kita, what is that image of God nga ginatumo diri sa aton nga pagtuon? Well, Pastor, I came across with this study tungod natun-an man naton, Pastor, sa nagligad ba lang semana, ining ang pagpanawagan ba ni Moses, Pastor, na mention ko sa imo kagaina, nga sa nagpangabay si Moses nga Ginoo, ipakita ang imo nga imahin. Glory. Show me your glory, your glory, please. If you really like me, if you really love me, show me your glory. Yes. Pero humble sang Ginoo, oo, ginahigugma ko ikaw, nahamutan ko ikaw, gani I will. Ihatag ko ang ginapangayo mo. Pastor, dali bala, Pastor, I came across with this in Exodus 33:18-20. Okay. Verse 18, naghambal siya, please, show me your glory. Verse 19, naghambal ang Ginoo, ipakita ko sa imo ang tanan ko nga kaayo. Kaayo, gali, Pastor, ang kahambal ni Moses, show me your glory, ipakita ang itsura mo sa akin, imahin mo sa akin. Verse 19, naghambal siya, ipakita ko sa imo ang tanan ko nga kaayo. Kag-imit lang ko sa imo ang akon ngalan ang Ginoo, kaluuyan ko ang akon gusto kaluuyan. Verse 20, pero hindi mo makita ang akon nawong. Lain na di Pastor, no, nawong. Kay wala sing tawo nga makakita sa akon nga mabuhi. Pero Pastor, very interesting, in Exodus 34 verse 6, nagambal diri, and he passed in front of Moses proclaiming, the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. That is the glory of God, gali Pastor, no? Ang kinaiya, ang character sang Ginoo that we need to behold. Yes. Kag ikopyahon naton, Pastor. Okay. Mga kauturan, mga kapaglaom, salamat kaya paglaom may-may, nga ining image, nga ini, medyo broad ini nga term. Yes, Pastor. Pero, kung ato nang ini siya sa simple lang, sa simple lang nga terminology, ang image, amo ni siya ang maayo nga ginplastar sa Ginoo. Yeah. Nga ang gusto niya nga ang God nga maayo magtuga sang tawo nga maayo. Yes, Pastor. Muna yang ako nga simple nga paghangop dira. God is a God of good. Yes. Kay nga lantawa bala sa creation pa lang ang ginhambal sa Ginoo good. Yes, Pastor. Pagtuga niya sang langit kag duta kag sa tanan nga mga gipangtuga niya kada adlaw nagasilay siya nga it is good. Okay? Butilingon, ang Diyos ara sa iyang standard sa maayo. Yes. Ara sa Ginoo ang standard sa righteousness. Ara sa Ginoo ang standard sa good character. That is the image. Yeah, of good character. That kag tanan nga ini nagapatuhoy sa image sa Ginoo. Na image of God. Example, kay gintuga sang Diyos ang langit kag duta ara sa Biblia good. Pero kung magsipak ang aton nga unahuna kag hindi kita magpati nga ang Diyos ang nagtuga sang langit kag duta, gaamat-amat kita palayo sa standard sang maayo nga pagtuga sa Ginoo. Mga kauturan, pwede nyo na siya ma-explore. Yes. Pwede nyo ma-research kag matunan kung ano pagit ang deeper meaning sang image of God. Okay? Ang God amo ang standard or norm sang tanan nga maayo sa sining kalibutan. Nadula ang ining image sang na-fall ang tao.
pagpakasal. Amuna ang ginasiling ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 23 nagasiling mm-hmm. for all mm-hmm. have sinned and fall short of the glory of God. Mm-hmm. Nag-connect ini siya kapag lao may sa ginhamban mo kagina. Yes. Nga sila ni Moses, show me your glory. Okay? Yes. Diri naman, ang after the fall, ang tao nahulog mm-hmm. sa pagpapasala. Gitawon siya nga, come short. Yes. Come short. Sa tiun gali nga kita makasala, makam short kita. Mm-hmm. Sa himaya, sa Ginoo. Hindi naton maabot ang standard. Yes. Una, hindi naton maabot ang standard. Mm-hmm. Kaya hindi naton maabot ang standard, ma come short kita kag siling dire in ma hindi naton makabot ang glory of God. Okay? Hindi na kita ma hindi naton makuha kag ma maano ang standard sa gitawag nga maayo nga pamatasan, maayo nga kabuhi, maayo nga panghamban. Yes. Maayo nga pagkinawi, maayo nga thoughts, mm-hmm. maayo nga decision, mm-hmm. maayo nga plano kay come short. Yan yes. Diri sa chapter 3. Para maitsindihan ta mga kaabyanan, kag mga kapaglaom, Pastor, anong busiling mo sa image? Mm-hmm. Okay? Simple lang. Ha? Simple lang ang akon nga maitugda. May ginapalibutan kami subong sang camera. Sang lights. Uh-huh. All lights. Pag na-off ang lights, anong mm-hmm. sunod? Dulom, kadulom. Very simple. Very simple. Ang image ng Ginoo may opposite. Mm-hmm. May opposite. Ang image ng Ginoo, good. Mm-hmm. Pag na-come short ikaw, kag nahulog ka sa sala, busilo, instead sang good ang kabuhi mm-hmm. mo, bad na. Yes. Ang muna yung simple kung yan na pa-explain. Oh. Pag na-off ang ano na, oh. ang light, uh-huh. Ang light, uh-huh. ang mabulos na is darkness. Yes. Kag amuna ang experience yan sang tao sa kalibutan. For all have sinned and come short to the glory of God. Yes. Total darkness ang natabo sa kabuhi sang tao. Uh-huh. Gin-explain siya ni Apostle Paul diri sa Romans chapter 3 verses 11 to 18. Uh-huh. Silindri kapag lao may-mayo naga silindri, there's none righteous. No, not one. Huh? Wow. Sang wow, ara kita sa image sa Ginoo, tanan kita righteous. Mm-mm-mm-mm. Pero sang come short, after the fall of man, wala na righteous. Opposite? Yes. Opposite siya. There's none who understands. There's none who seeks after God. Mm-hmm. Sa tiong gali, nga wala kita gana sa pagpangita sa Diyos, ara kita sa come short. Oo. Ara kita sa kadulong. Mm-hmm. Naguba ang image sa Ginoo sa aton. Yes. Kag natabo ina subong. Gamay lang ang tao gisimba subong. Mas damo pa gani ang nagalagaw sa mall. Damo pa gani nagalagaw sa pistahan. Because for them magkato sa simbahan, it's a boring. Mm-hmm. Hindi nami magkato sa church. Mm-hmm. Nakornihan sila. Kaya ang church nagatudlo about God. Yes. Ginhambal gidere. Nga there's none who understands. There's none who seeks after God. Mm-hmm. Mga kauturan, mga kabyanan, dapat ara gali sa aton ang desire nga pangitaon naton ang Diyos. Yes. Kaya sa tiyon nga ang attitude naton nagapangita sa Ginoo, we are in the image of God. Yes. Sugpunan pa gidere. They have all turned aside. They have together become unprofitable. Masiling unprofitable daw wala na kita pulos sa sining kalibutan mm-hmm. ngayon. Unprofitable. Muna mga tao, instead sang tubig ang imnon, ilimnon, mm-hmm. makahulubog mm-hmm. ni ilimnon, mm-hmm. matinlo ang ilang lawas, ala butangan sa mga tanan-tanan ng mga unprofitable nga mga butang, mga hindi na kinahanglan among ginahimu mm-hmm. sa tao. Okay? Ano pa gid? There's none who does good, no, not one. Their throat is an open tomb. With their tongues, they have practiced deceit. Mm-hmm. Ang ilang tutunlan, ano ko no? Isa ka open tomb.
ang ilang ba kay nga kung makahambal kita sa aton utod, ang aton utod masakitan. Yes. Dugin lubog naton yes. sa isa ka feelings nga hindi maayo. Mm-hmm. Masakit kita maghambal kag ordinaryo na lang sa aton ang magbinutig. Yes. Ordinaryo na lang sa aton ang maglinlang sa tao. Ordinaryo na lang sa aton kag normal na lang ang maglimbong sa tao. So umuni ang mga ano, the poison of asp is under their lips. Ang makahililo ng mga pululungon ara na sa ilang mga bibig. Amun ang mga kauturan nga ang Biblia nagapahayag gid kay nagahatag gid sang clear nga explanation parte sa sining image nga ini kag amun ang plan sang Dios. Gin predestined daan sa Ginoo nga ang human being sining sa aton lesson da kapag paglaom may mind gin humble brother nga making humble during the very image of God is to be reproduced in humanity. Okay? Hindi na kinahanglan ma-reproduce ini sa Ginoo kay siya gani ang God. Ma-reproduce ini sa aton kay kitaya ang na-come short, kitaya ang nahulog sa sana. So sa humanity dapat ini siya matabo. Amo na mga kauturan nga kinahanglan ma-experience yan sang humanity ang ginatawag nga pag-reproduce sang image sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Kapag lamay-may. Wow, kanami gid kapag laong pastor. That is very much ano ginon ng awakening ng mga mensahe. Yes. Well, kita nga mga tao, we are so deceived by the condition of our hearts. Yes. Kaya nagahimo kita sang we compare ourselves to ourselves man, inang gina-compare nato ng aton nga pagkamatarong sa pagkamatarong nga level sang kaangay sang tawo bala pastor. Amo ina nga kun i-compare nato niya ang pagkamatarong sang Ginoo sa aton nga ginabutang nga level nga pagkamatarong, wala gid kita pastor. Yes. We are nothing. So kanami lang gid sang sinang pag-athag nimo pastor no. Nga every time nga magpalayo kita sa Ginoo, yes. Ang aton nga kadtuan ginapadulungan is complete darkness. Hindi siya conformity. Yes. Kundi gitawag na siya nga sa madalom nga term is apostasize. Yes. Nagtalikod kita. Nagtalikod kita mga suwail. Nagtalikod, yes. Naglapas, nag-rebuilding. Yes. So hindi naton maangkon ang image sa Ginoo. Yes. We can only go back to that right, yes. Image by beholding, yeah, to the one. Amuna, yes. By beholding. We become changed. By pastor. Beholding. Ara na sa aton nga, yes. Ano? Sa aton nga memory text. Yes. By studying his character, the more we love him. Okay. The more we become like him. Okay. Kabalo ka kapag laong may. Sa Romans chapter 3 verse 23, inang word nga come short dira, yes. Nagapati ako nga pagkahulog sang tao sa sala, na short kita sa guidance sa Holy, yes. Spirit. Yes, pastor. Na short kita sa guidance sa Holy Spirit. Di ba? Amo na gani nga may ara nga theology agud nga magbalik kita sa Ginoo, makabalik kita sa Ginoo. May isa ka lalaki diri sa Biblia nga record labi na gid na record ini sa John chapter 3 verses 3 to 5 nga may isa ka lalaki dira nga maalam man siya pero kulang pagyapon ang iyang kabuhi, si Nicodemo. Yes. Isa ka kahaponon ginlambatan niya ang Ginoo. Ginistorya niya sincero. Siling nga rabbi, ano ang himuon ko agud makasaka ako sa langit? Yes. Sining sa Ginoo, except a man be born again, he cannot enter to the kingdom of God, of heaven. Hindi kay chindi ining si Nicodemo, ako sa bagay, abogado ni siya. Anong himuon ko? Kinanglan matao, kailan makasulubla ako liwat sa tiyan ni nanay, kag ibunag na naman ako. Sining sa Ginoo, except a man, or unless we born in water and spirit,
we cannot enter to the kingdom of heaven. Nga nga kinanglan matao kita sa water kag sa spirit, bangod kay kinanglan kita magbalik sa image. Amo na ka powerful mga kauturan ang ginatawag na holy baptism. Para mabalik kita sa image, sa process of restoration, bala? Mabalik kita dito sa ginpredestined sa Ginoo through kay Jesus Christ, kasi Jesus Christ among ara man ang image sa iya mo. So, kung makabaton kita sa kay Jesus Christ as our Lord and Savior through sa water, kagsang Holy Spirit, then that's the time nga mabalik kita sa ginatawag nga conformity sa Ginoo. Kagabalaw kapaglaong may isa-isa diri ni Apostle Paul sa Book of Galatians. Kung ara kita sa Holy Spirit sa ato kinabuhi, ma-change ang aton thoughts, ma-change ang aton lips, ma-change ang everything sa aton nga kinabuhi. Di na sa mabasahan, balaan ini sa aton mga layman kag mga missionary, ina makita sa Galatians chapter 5 verses 22 to 26. Pasahon ko dira, hinayon ko ha, nagasiling dira. But the fruit of the Spirit, hindi mag-reproduce ang image sa Ginoo sa humanity kung wala ang Holy Spirit. Yes, exactly. Budlay na, ma'am. Budlay na. Kinanglan may reproduce. Kinanglan may magtubo. Kag ang pagtubo na, dako ang role dira, ang power sa Holy Spirit. Malang Espiritu. Dako ng role sina. Siling dira, but the fruit of the Spirit is love. Love. After the fall of man, ang inang love nga ina, nadula na siya. Kay kung love ni Cain, si Abel, wala yung ipatay, yes, si Abel. Exactly, Pastor. Yeah, very simple lang niya. Very simple. Butilingon, after the fall, nadula ang ining love. Nga amo ina siya ang isa sa mga bunga sang image sa Ginoo. Love. Kabalo ka mga kauturan, kung hindi kita love sang Diyos, wala itani gintuga ng mga tanong. Pero bangod kay gintuga yung tubig para maimnon kita, gintuga yung bato, ang balas, ang bulan, bituon, tanan nga makita nato sa kalibutan because He loves us. Pagkaya yes. kita. Pero kasi masubugan niya ako bala kapag laong may nga, kay damo kita utang sa Diyos mo. Oh. Damo kita sa gitawag ng mga sense of gratitude sa Ginoo. Yes. May isa ko gani kawali nga nakita sa isa ka elder dito sa US, kanami sa iyang wali. Ang inibalang hindi mapinasalamatong, ang hindi ang wala bala gratitude, ang wala bala ang hindi tumitingin ng utang na loob. Yes. Isang malaking pagkakasala. Mabigat no? Pero mga kauturan, sa totoo lang gid, one way nga makpakita kita sa aton nga sense of gratitude, sa aton nga kabalaslan sa Ginoo, nga until now buhi pa kita bisan nahulog sa pagpakasala. Yes. Amo ang aton pagpanumbalik sa Diyos. Kagamo ang aton pagdumdum sa iya kag pag-worship every seventh day Sabbath. Yes. That's the purpose of Sabbath. Nga ang pagsimba sang Sabado hindi lang ni sa Sabadista, hindi. Kundi isa ini kapag pakita sa aton nga sense of gratitude, kag aton nga pagbalik sa aton pasalamat, nga kung wala ang Diyos, wala kita sa may makaon nga humay. Kung wala ang Diyos, wala kita sa mga materials nga patindog sa aton balay. Kung wala ang Diyos, wala kita sa wisdom, wala kita katapos sa aton pag-eskwila. Kung wala ang Ginoo, wala kita sa mahimo sining kalibutan. So in return, ang pagbalik naton sa Ginoo, amo ang aton pagdumdum, pagsimba sa iya, kada ikapito nga adlaw. Padayon ha? But the fruit of the Spirit is love. Mga kauturan, labi na gid ang mga mag-asawa nga nagpamati diri nga daw nahubas na ang inyong gugma. Ano, love cup, ano, term sina? I-revive nyo ang inyong love. I-revive nyo. Kaya as long nga madula ang inyong gugma, kag-ara ang hatred sa inyo, hindi kita kabalik sa image sa Ginoo. But the fruit of the Spirit is love,
joy. Lain ang happiness, lain ang joy. Ang happiness, happy ka kung may kwarta. Happy ka kung may bugas. That's happiness. Pero ang joy, mga kauturan, ari niya sa sulod sa atong tagipusoon. It start dire sa inner part sa atong kabuhi, ginpakita ni ni Pablo ang tutuod nga joy. Kasi ni Apostle Paul, give thanks in all circumstances. Kabalo ka kung di niya naging sulat, saan sa persuhan siya. Bisan ara kita gali sa midst of adversaries sa life naton, mga kauturan. The crucible things sa kinabuhi naton. Trials, problems, challenges, mga tawag sina, mga criticism sa atong kinabuhi, gin-embarrass kita, gin-prasas ang imong istorya kagina, nga nagpahongkong ka, may problema, may naka-experience sa kato sa imong problema dito. Pasalamat sa Ginoo. Mga utod, kung nagapasalamat kita sa Ginoo, bisan ara kita sa tunga sa problema, gamat-amat kita balik sa gratawag nga image sa Ginoo. Amuna mga kauturan, magsimba kita kung Sabado, ipakita naton nga we are joyful Christian. Hindi nga magsulod sa simbahan nga doon ginapasaan naton ng kalibutan. Doon ginapasaan naton ng kalibutan. I do believe nga ang Ginoo samtang nagatuga sa isang mga butang during creation time, happy siya. Dapat kung magsimba kita, happy kita. Because happiness starts in the inner part sa aton nga tagipuso. Ginarantaw sa Diyos kung paano niya kita i-bless kung joyful Christian kita. Yes. Okay, padayon pa gidere. Long-suffering. Ang gold, hindi mo siya makilala nga gold kung hindi mo siya pag-iulayon, di ba? Long-suffering. So, hindi kita makilala nga kitang true, real, good kung wala sa natawag nga pagbatas. Dapat magbatas kita. Kindness, goodness, faithfulness, gentleness, pagka malulo sa paghambal, self-control, against such there is no law, and those who are Christ have crucified the flesh with its passion and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Mga kauturan, kung wala kita sa Spirit sa Ginoo, malisod kita nga magkabuhi according to the will of God. Kabay pa ining simple nga pagpaatag subong na inculcate sa aton hunahuna, kag na-refresh sa aton hunahuna kung paano kita magkabuhi nga maayo, balik kita sa Ginoo, balik kita sa image nga gin-predestined sa Ginoo long time ago during creation time. Madamugid ni salamat, kapaglaong pastor, sa sinang matahong nga pagpaathag sa aton nga leksyon. So, it's about time for us to close our program this evening and let us request Pastor Kapada to lead us in prayer. Okay, shall we pray? Mga muyo kita, mga kapaglaong, kag mga kauturan. Heavenly Father, we praise your name this evening, O Lord. Nga may mga repetitions of studies. Kay gapate kami ginoon Diyos, repetitions makes perfect. Ang pagpadayon sa pagtuon, pagpadayon sa pag-usisa, sa pagpadayon sa pagpamati, sa mensahe sa Ginoo nga nasulat sa Biblia, kag sa padayon namon nga pagtuon about God, sa padayon namon ginoon Diyos nga pagtulok sa Ginoo, we will become changed from glory to glory. Heavenly Father, we commit our lives to you, loving Father. And we let your Holy Spirit to guide us ngang amon kabuhi makonform ini siya sa image ni Jesus Christ. Agud ginoo Dios ang total change sa amon kinabuhi may experience siya namon today. Agud nga maaman kami ginoo Dios for the coming of our King, of our God, of our Creator, especially sa amon Savior. Thank you so much Lord sa matahom nga mensahe. Ang tanan nga ini commit namon sa imo ang among kabuhi kang among spiritual journey. Updan mo kami ginoon Dios, and thank you Lord for all your promises nga kung kami magpadayon sa pag-alagad, magpadayon nga giyahan sang Holy Spirit, tanan kami ginoon Dios magpauli na dira sa heavenly place nga gi-prepare
mo sa amon. Thank you so much, Lord, for loving us. Thank you for everything, all these things we ask. In the loving name of Jesus Christ. Amen. Amen and amen. Okay, thank you so much. Thank you so much, okay. Pastor. Madami din salamat. Salamat. Next time naman. God bless. Adon ka na.